May ara naman kita post. Gani, shout out sa kay Madam Marites na makahatag sang kalipay, kag kalingawan sa aton nga tanan. Sa iya nga mga manugbasa sa iya nga mga post, may adlaw sa inyo. Tani kamo naman sa mayo nga tangan, kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadang pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Gani kung ready na kamo pong ko plus star pamati kay hindi ta na pagpadugayon. Basahon ang ini nga post. Ako si Masay, Madam. 41 anyos, kag taga San Joaquin, Iloilo. Party ni sa akon ba na madam nga si Wing Wing, isa ka manunggiti. 16 anyos pa lang ako madam, sang mabuka ni Wing Wing ang akon sakang. Kaprang ka kay Masay. Kag umpisa sadto, daw na yun na ako nga nagabata kada tuig. May gagwa. Hasta sa nakalabot 14 ang akong bata, madam. Buto, na yun gin man siya. Kag may menopausal baby pa ako nga ginabusong subong. Responsable man nga ba na si Wing Wing, madam. Wala man kami gakagot man kay may ara man siya humayan. Amo lang na galing, daw hindi na kami kalagaw-lagaw, kay kung dalon ko tanan nga kabataan, masalaan kami nga gaparada sa UN, madam, kay damo-damo. Damo-damo, gidya. Mapinta si Wing Wing klase amay. Kag gusto ya masunod gid ang kabataan sa gusto ya. Gago gid si Wing Wing, madam. 200 ka amay namon, tag 200 man ka maghimaya ka Maria ang napapangadi iya sa mga kabataan gabi-gabi. Terrible. Gabi-gabi gina iya para ako mabarinahan niya sa pihak nga kwarto, madam. Tabangi ko kay gatiliko ng likod ko. Daw hindi gid siya ayawan klase tawo, wala gid yaga pahuway-huway, madam. Makapahuway lang gid guro kun makabata ako, pero pagligad sang isa ka semana pusa naman ang pinakas ko nga inasinan. Gakan na pa. Gakan na pa ako sa ang kabataan sa hala pang di ka na gabi. Galing wala sila mahimo kay grabe kulba nila sa ilang amay. Samtang garosaryo ang kabataan, kami aga seremonya man sa piya kwarto. Manunggiti ang bana ko, madam. Kag daw beer house lang kay ako ang table sa iya, samtang gaturos siya tuba. Ang lain lang, madam, with extra service pa, bisan dasun si mana mabata naman ko. Daw ako nahuya sa paltira nga siya pa gakagod-kagod sang nagmala nga uroy ni Wing Wing. Sa buhon-buhunan ka bata, madam. Masay, my loves, ubahan na. Kag boksi ang imo pastillas. Baw bilat ibay nga Wing Wing. Manog bata na ako dasun si mana. Pwede pagkatapos na lang bata. My loves, mas nami na gani para magbata kadalhay lang agiya. Ano-ano lang nga may petroleum jelly sa sulod man. Ano pa into mo na kay Wing Wing? Wala ko mahimo, madam. Pag natabo ang dapat matabo, biskan ang likod ko daw gakuko. Madam, ang paltira ko si Lula Suling. Kagang tawag sa akon suki. O suki, ari ka naman. Wala pa kani sa katuig. May bulutong mo naman ako. Dagon mo pa yung baka kag kabayo. Biskan ako, madam, daw nahuya naman. Nagligad ang isa ka semana, madam, kag daw gapasakit na ako sa akon ika-15 nga bata. Samtang gahigda kami, daw nagutot. Samtang gahigda kami, daw nagutot lang ko gani, pero hala, nagwa na ang bata. Bisan wala patira, daw nag-slide na lang siya, ya, madam. Biskan ako nakibot man nga ang buklo ko wala naga-expand. Naanad na siguro kag siya na lang nag-adjust matumato. Amo na ginaguro, madam, ang bintaha, madam, kung bastante ka sa kasta, kay hindi mo na kinahanglan magbuna. Bastante sa kasta, hindi na kinahanglan magbuna. Kung ang puklo mo ganganga,
Sa subong madam, 41 pa lang ako, pero gako ko na ang likod ko. Kag kahuloy man hambalon, daw mapa na sa Saudi Arabia. Ang akong ganhana. Madam, kabay tani nga hindi na ako magbusong pa. Nalipat ko gali madam ihambal nga bisan 15 na sila tanan, kapito pa ko nahulugan. Ay di pugang wing-wing. Masay. Wala ako sa may ma-comment, wala ako sa may ma-suggest kay basi ko maghambal ako nga hindi na pagpabunala si Wingwing baw Diyos ko. Basi ako kung patuwaron yan man gani wala ako sa comment. Agwanta hadra masay. Bahala ka sa kabuhi nimo. Beka lang samtang pwede pa.